Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 2, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Ginatos ka mga COVID-19 patients nagahulat nga ma-admit sa hospital sa Bacolod City. Pagpatay sa duwa ka persona sa Red Report, ginapadalman sa karon sang kapulisan. Sa balita national ekonomiya sa Pilipinas, mahimong mabuksan kung 50% sa populasyon ang mabakunahan kontra COVID-19. Anti-body test wala ginarekomendar sang DOH sa nabakunahan sang COVID-19 vaccine. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos ginamang sini. Dr. Pino. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre.
Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat Sa balita, sa aksyon! Lasay skin sa Aksyon Radio Philippines, Sander Daima, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Madamo ang COVID-19 patients ang nagahulog
Ulat sang bakante nga COVID-19 beds para ma-admit sa hospital bangod man sa kakulang sa mga health personnel lakip ng mga nurses. Inigin palihag sang pila ka mga infectious disease expert yung mga doktor sa virtual press conference subong nga hapon Miyerkules. Ginpahayag ni Dr. Dolores Romela Tiples Ruiz sang Philippine College of Physicians kag Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases. Ang CLMMRH ang mayroon sang 30 ka mga wait-listed COVID-19 patients. 50 sa Riverside, 30 sa Doctors Hospital kag iban pa. Ginpatahag ni Ruiz nga may pila ka mga hospital nga mayroon sang segment o kon wards pero ang problema hindi ini mabaton bangod kulang sang personnel. Suno kay Ruiz karon ang mataamat ginagatsaka ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod City kag Negros Occidental kag ini nga mga kaso na record sa sulod sang Panimalay, Grupo kag iban pa. Ginpahayag man sang eksperto nga makita man ang mga critical kag severe cases nga naga-overwhelm sa mga hospital. Ginalantaw ni Ruiz nga ang pagsaka sang COVID-19 cases ang bangod sa poor implementation kag nagkumpiyansang tawo ag wala nagasunod sa minimum health standards. Nanawagan si Ruiz sa publiko nga bisan nga yara ng bakuna, kinahanglan sa gihapon nga sundon ang preventive measure kontra COVID-19. Like from Mercy this morning, I heard that they have around 30 waitlisted patients. Riverside, 50 plus. Doctors, I think from the past few days, it was also 30 plus patients. Dapat yan ang tingog ni Dr. Romela Tiples Ruiz. Nanawagan ng pila ka mga infectious disease expert yung mga doktor sa syudad sa Bacolod sang kooperasyon sa publiko sa paig-away kontra COVID-19 kasunod nga ila naman liwat na matyagan ang burnout kag kakapoy. Sa virtual press conference, ginpahayag ni Dr. Jeanette Umali bangod sa pagsaka sa kaso ng COVID-19, nagabatsyag na sang burnout ang mga health professionals. Ginihemplo ni Umali ang isa ka hospital kung sa diin, ili na-assign nga may 55 ka mga COVID-19 patients nga yara sa waiting list. Dugang pa ni Umali nga hindi masarangan sang syudad nga mangin pareha o kung parehos ang Bacolod sa NCR Bawol nga may nagakabatay na sa parking lot. Magduwa sa nagsaka ng COVID-19 cases, nagapangatubang man sa problema ang mga hospital bangod sa kakulang sang healthcare workers ilabi na nga pila sa ila ang nagapositibo sa virus kag kinahanglan nga mag-quarantine. Suno kay City Administrator kag Bacolod Executive Director Ang, mayara sang pending request ang syudad sang dugang nga health workers kag ini nga pangabay ang luwat nga ginpalabot sa damlag lamang pag sinapol sang regional IATF. Sa iban nga balita lokal, nagpangayo ang kampo ni Punong Barangay Noli Villarosa sa DILG Bacolod sang klarifikasyon angot sa ginselbing nga 3 ka bulan nga suspension order batok sa kapitan. Sa Attorney Jomax Ortiz, ang legal counsel ni Villarosa, ila ginakwestiyon nga mayara pa sang pending nga motion for reconsideration nga gin-file sa Ombudsman Iloilo agini ang wala pa sang resolusyon. Sulo kay Ortiz, base man sa sulat sang DILG Bacolod nga ang desisyon sang Office of the Ombudsman ang dapat gilayon nga ipatuman. Pero suno kay Ortiz, kung luyag nila nga mapadasig ang desisyon, dapat maktuhan ng MR antes maghimo sang tikang ang DILG. Para kay Ortiz, ini-defiant si Villarosa sa mando kundi nagapangayo sang klarifikasyon nga posible nagsala lamang ang pagserbe sang mando. Sa iban nga balita lokal, ginapadalman sa karon sa Police Station 2 ang investigasyon sa pagpatay sang 2 ka persona kagabi sa Bredcoport, Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Nakita ang patay nga lawas ni Fernando Mahipos, 39 anyos, sa Barangay 14, kag Dexter Brian Orsos, 41 anyos, sa Barangay 4 nga may igos sang luthang sa sulod sang ila salakyan nga Mitsubishi Mirage. Sa likod sang salakyan, nakita ang 4 ka tuig nga bata ni Mahipos nga nagahilibion. Si Orsos, isa ka real estate broker, samtang frozen food naman ang negosyo ni Mahipos. So kay Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Police Station 2, posible 2 ka mga persona ay naghimo sang krimen bangod sa nakitaan nga 7 ka basiyo sang 45 kalibre nga armas kag isa ka bala sang 9mm pistol. Na-recover man sa sulod sang salakyan ang shabu kag shabu paraphernalia, kalakip ang peke nga 4 ka panid sing 1,000 ka pesos. Suno kay Pendon, wala sang may nakakita sa krimen bangod madulom kag nagainulan. Suno pa kay Pendon, wala sa record nila sa drug watch list ang ngalan ni Mahipos kag Orsos. Samtang gin-turn over sa balay pasilungan ang 4 ka tuig nga bata ni Mahipos.
Sa dugang pa nga balita lokal, ginklaro ni Moises Padilla Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor nga naka-official leave siya sa karon tuway sa mga report nga nagapanago ini. Sabing sa isang bisel kaldigin pahay nga padayon ng iya serbisyo kag pagtuman sa ilang obligasyon sa banwa apang bangod sa circumstansya nga nagbutang sa peligro siyang kabuhi. Napilitan niya nga maghimo sa tikang para sa seguridad kag sa seguridad man sang iyang pamilya. Suno sa vice alcalde, bangod sa ginpasaka siya nga kasong murder kag sa iban pa nga personalidad, nag-file na sila sa petition for review sa Department of Justice kag nagahulat sa karon sang resulta. Gintawag naman ni Villaflor nga unfair kag wala sang basihan ang pag-ulamid sa iyang ngalan sa piyak nga ginako na status sang New People's Army o kun NPA ang nagpatay sa anay sa kay Konsehal Jolomar Hilario. Nagalaom si Villaflor nga mabasura ang kaso kag magwa ang mangibabaw ang hostisya sa natabo. Temporaryo nga naunta tag pag-supply sang tubig sang Medina Water Treatment Plant sa sitio Medina, Barangay Rizal, syudad sang San Carlos. Sa advisory nga ginpost sang San Carlos City Negros Occidental LGU information page, nag-umpisa ang temporary shutdown alauna kaina sang kagahon bangod sa extreme high turbidity o kun paglubog sang tubig bangod sa baha sa Anduon River tugas ang tropical storm Dante. Apektado ang mga lugar sa sitios Medina kag Kutkot, San Cavil, Fatima Village, Villa Consuelo Alger, Rita Homes, Greenville, Rovery Heights, San Julio Subdivision, Teachers Village, Margarita Village, Don Juan Subdivision, Mansfield Subdivision, City Homes, kay pila kabahin sang city proper. Magabalik ang normal nga operasyon kung ang turbidity levels ang yara na sa capability range sang water treatment facility. Ang syudad ng San Carlos, isa sa 30 ka mga priority development area sa Tourism Water Supply Infrastructure Program. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, Vitamin Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanang Una sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Gain pahag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga posibleng mabakunahan ng 70% sang populasyon sa Pilipinas sa tutob sa katapusan sang tuig, pero liwat nga mabuksan ang ekonomiya kung kapin 50% sang populasyon ang nabakunahan kontra COVID-19. Suno kay Galvez, base sa eksperyensya sang pungsod Israel, US kag United Kingdom, nagapakita nga nagnubo ang COVID-19 cases, hospitalization kag ang napatay sang ang 30% sang populasyon ang nakabato na sang COVID-19 vaccine, hag ang numero ang padayon nga naganubo kung malambot ang 50% vaccination. Ginapaabot sa Pilipinas nga magbaton sang 9.95 million doses sa bakuna sa nagkanilain nga manufacturers subong nga bulan.
Pahayag sa Department of Health nga hindi pagamito ng antibody test para kumpirmahon ang level of protection nga mahatag sa COVID-19 vaccines matapos nagpanda mga eksperto nga ang resulta mahimo magtugas ang confusion. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kung negatibo ang antibody test, wala nagakahulugan nga wala sang epekto ang COVID-19 vaccine. Dugang pa ni Vergere, ginapanugyan sang DOH sa publiko nga magkonsulta sa doktor antes maghimo sang anuman nga diagnostic test bangod ini ginahimo lamang nga may guidance sang profesional. Palayag pa ni Vergere, mismo ang US Centers for Disease Control and Prevention ang wala nagarekomendar sang antibody testing pagkatapos sang COVID-19 vaccination. Mag-resume ang Department of Tourism o DOT sa pag-subsidize ng RT-PCR test para sa lokal nga turista sa handom nga mapabalik ang maayong dalagan sa industriya sang turismo nga mas naapektuhan sang pandemya. Suno kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, tuyo sang subsidy agud maganyat ang domestic travel pagi sa pagbulig sa mga turista sa RT-PCR test requirement kag makabisita sa gusto nila kadtuan sa mas barato nga balayran na. Ining magwa matapos ginhalugan sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang restriction sa domestic travel pagi sa pagtugot sa mga turista gikan sa NCR Plus nga magpadulong sa mga lugar nga napaydalom sa MGCQ. Bangod sa subsidy sang DOT, 950 pesos na lamang ang RT-PCR test sa Philippine General Hospital sa Manila kag 750 pesos naman sa Philippine Children's Medical Center. Inaprubahan sa Committee on Higher and Technical Education ang unnumbered substitute bill nga tuyo i-institutionalize ang 1989 University of the Philippines Department of National Defense o UPDND Accord bilang UP Chapter of 2008. Sa pagsapol, ginaprubahan sa panel ang substitute bill subject to style kag committee report para sa House Bills 8437, 8514 kag 8545. Ang nasambit nga mga hagna tuyo mamiandahan ang Section 11 sa UP Charter of 2008. Ang motion to approve the bill ginhimo ni Deputy Speaker Rufus Rodriguez. Nasaad sa lagi nga ginadilian ang pagsulod sa otoridad sa UP campuses magluwas lamang kung may hot pursuit kag pareho nga okasyon sang emerhensya. Wala sang miyembro sang PNP, AFP kag iban pa nga law enforcement agencies ang pwede makasulod sa premises ng UP campuses o kon regional units. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time DTX. Sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Hunyo 2, tuig 2021. Salawat kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.